Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Philippine Standard Time, 1:23. Ang oras
man sa ito mga palangga nga mga tawag palamati. Yes, ang inyo kubos nga langad si Tita Wilma. Upo naman ninyo karon nga hapon sa Sabadong edisyon sa This Is My Life. Sabado, Tita Wilma, di ba? Oktubre 24 tuig 2020. Pila na lang Tita Wea kaadlaw matapos ng bulan sang Nobyembre. Di ba 24 subong? Mag plus 7, 31. Isa na lang kasi manatawi ang nabilin, no? Puerti kadasig kag syempre kita na ang mga dumdum sang aton mga minatay. So, karon man na. Anyway, istoryahan ta na karon bisan gamay lang. But anyway, sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa karon nga hapon, ang aton man anay pagpangamusta sa inyo tanan sa sining kahaponanon. Adlaw nga Sabado pod kay nanay, kay tatay, kay mama, kay papa, tita or tito, lola and lolo. 62 days before Christmas Day. Di na nayatawi mapunggan anon mo na abi karon kay amo na gid man na, diba? Sa nambala ni Tita Wilma's 62 days before Christmas Day, December 25, and 69 days before New Year's Day, January 1, 2021. Bisan amo na lang na mabatian ta, malingaw na ta na. Diba? Bisan amo na lang na ito, malingaw kita nga maaton mabatyagan nga ay dali na gid lang galiyang adlaw sang Pasko. Pero syempre, sa gihapon sa nahambalan ni Tita Wilma, aton nga mga paghalong kag ang aton man mga dapat himuon sa aton kaugalingon kag para man sa aton bugos nga pamilya, para sa aton safety tanan. Sundon naton ang mga dapat naton himuon para ay sige na nita we. Ang senior citizen kapaniaga na bado kay nami sang inyo sini mga itsura subong nga hapon. Siyempre, ara na datanan mo, no? Nagtililingog ka mo, dira. Okay, so, relax lang ka mo. Kaya mag-op na kita ni Tita Wilma tub-tub teknala stress sa sininga kahaponan nun. Nga sana hambal na nato ng aton panahon subong. Tiari na kita sa gihapon sa maulanon nga panahon. Mapamatian ta naman ko ng update ni Tita We, no? Kung balabwas nga adlaw Domingo, ano kita sini? Kag ano man karon sa gabing panahon, magatupa bala si ulan sa aton o kung mga may dapat bala kita halungan. Yes, sige lang, relax kita dira. Kag syempre karon man nga hapon sa nahambal na naton diri sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, padayon na aton paghalong sa pandemic ang COVID-19. Pasalamat kita sa aton sini padayon man nga paghatag sang update, padayon man ang pagamat-amat sang pagbatsyag neton sang kalipay tungod sa paghaganhagan sang mga kaso. Ina tungod man sa suporta sang tagsa-tagsa. Pero sa gihapon, syempre, Tita Wilma, mga nagapasaway dira. Don't worry kay mga nagapasaway, ara man kita sa gihapon nga magasaway sa ila. Diba? Ara gihapon kita nga magasaway sa ila kag magapahanumdum sa ila sang mga dapat kag hindi dapat nga himuon para nga aton malampuwasan ini iya nga pandemya kung ang aton pa nga mga katigulangan na. So, ara sa aton tanan nga gani, ara sa aton tanan ang liyabe para sa aton safety sa sining pandemic nga ini, Tita Wilma. So, ang aton mandalagan sa panahon dugay-dugay, pila man aton ka-updates nga mga sa inyo, kag since nga Sabado subong, kag focus kita sa aton sini promo, di ba, Tita Wilma? Ang ARB 4-piece. So, sa siniman niya nga hapon, bantayan man sang aton sini mga kabataan, sang aton mga estudyante nga nagpadala sang ila sini mga istorya para sa aton sini promo, ang ARB 4-piece. Kung sino ang nakasulod sa Tita Wilma? Ang nakasulod sa top 5 sa college category.
So, bantayin nyo na karon. Gani ka mo dira. Relax lang. Sa mga may entry sa college category, ha? Relax lang. Dugay-dugay mahibaluan ninyo ang nakasulod sa top 5 kay Huwebes, Biyernes, elementary, kahapon ang high school category, top 5 man, ang gintinghuan naton nga mapakig-angutan, naka-istorya kita hingalit sa aton sa mga kabataan, bodo kay nami lang sang balityagon, balang maka ulo istorya, sulusugilanon, ikaw sining aton nga mga kabataan nga, may mga handom sa ila kabuhi, sinulang balatawi, amo gina mga anak sa nambal na naton, may mga jutay nga sakripisyo, dako nga pag-antos kay nga ang kadalaga nagahulat sa inyo sa katapusan, di ba? Hindi man sila 100% mo gid abi nga ma-achieve or ma-reach ang imo goal, at least bisan paano na masiling bala kita nga sa aton pagpaningwa kag sa aton pagpangabudlay may paglaom, may pag-asa, kag may regalo kita nga maangkon sa katapusan nga bahin sina. Okay, Tita Wilma, bantayan ni na karon. Kag syempre man, sa bahin sang aton pag-share man sang pila ka tips, hindi for your information, ang mahatag naton sa ila karon tawi FYI, natungod sa Halloween, na? Kung nang iban nga pungsod, kung paano bala nila isilibrar ang All Saints and All Souls Day na hibaloon tayo na karon pila lang na ka mga gamay-gamay nga mga informasyon, at least ay nga sa pungsod amo ni gali amo na sila gali maghanduraw or magsilibrar sang tigkalalag na. Okay, Tita Wilma, kag ang aton man tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope, bantayan man iya sa sini nga hapon. Kag ang mga suki naton, mga palangga naton nga mga tagpalamati nga may mga entry para sa aton isa pa ka promo ang SAP sa ARB, sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Bantayan nyo ina karon, mabunot man ta isa, pamo kay na bala, mabunot man ta isa kung sino sa aton mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton programa This is My Life ang makabangton sa aton premyo nga 500 pesos nga cash. Kay tihapos man lang kag dali man lang, di ba? Nakaparegister na kamo sa inyo diri entry, may validation na kamo dira, and for sure sigurado na ngang inyo ngalan ara sa aton tantanan nga bowl sa aton sini bowl nga sa diin ara ang tanan nga mga ngalan sang mga entries nga na-validate iya sang Action Radio Bacolod. So, bantayan ta na karon ha, sinuayhan ang makabatong sang 500 pesos nga cash para sa SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. 1:32 Action Radio Philippine Standard Time sa liwat sa mga palanggan naton nga mga tagpalamati dire nga upod naton sa sininga hapon sa ilang mga radyo. Na actually ang SAP gali for clarification, ini para sa mga taga-syudad sang Bacolod naton nga mga tagpalamati. Kaya hindi lang magsabit dirang aton mga palangga outside Bacolod. Okay lang na siya na kay ti mabulbudlay kag medyo malayo-layo. That's why nga wala kamo madala sa sining sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Okay? Yes, Tita Wilma. Sa gamay anay nga updates sang aton sini COVID-19, sa mga wala kabati kay na sa update nga ginhatag ni Action Eden Aboso sa Action BBB na natungod iya sa update sa Department of Health Region 6 sang kahapon sang kasisidmon pa mo kana tawi kasisidmon kagidya pero hindi kay ti magwa ang ila sa result hapon na dulum-dulum na, di ba? Pero pasalamat kita nga diri sa siyudad sang Bacolod ang bag-o nga kaso nga nagdugang sa aton record nga infected o kung nakaangkon sang coronavirus. 34 ang bag-o ka mga kaso na. May 34 ka mga bag-o nga kaso, may nadugang sa ginbawian sang kabuhi, isa kahapon, kag may 19 nga nag-alalayo sa COVID-19. So sa kabugusan,
Ang infected cases sang syudad sang Bacolod may 4,689. Sa 4,689, 4,131 ang nag-ayo. Dito kanami lang, di ba? Ang masubo, kay ti sobra man sa isa kagatos, ang nadulaan sa kabuhi tungod sa niya virus. 119. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, ang bag-o nga kaso sa COVID-19, pila tawe? 89. May suma total sa karon ang probinsya nga kaso sa 4,364. Ang bugos naman nga Pilipinas, may 365,799. Kag sa 365,000 sobra, may 312,691 man nga nag-alalayo. Kag sa bugos naman nga kalibutan, Tita Wilma, sa bugos nga kalibutan, 42,488,366 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19. Bugos nga kalibutan, buot silingon ano gani, nagkalain-lain nga pungsod sa bugos nga kalibutan. Pero out of 42 million plus nga nagaanto sa COVID-19, pasalamat kita nga ang mga nag-alalayo masobra man sa 31 milyones na. Bot silingon 31,423,798 ang mga nag-alalayo. Di hamak lang ang mga kabuhi nga gin bawi or nadula tungod sang COVID-19. Sobra man 1 milyon. Kaya ang kabugusan sa bilog nga kalibutan, 1,149,224 ang nagkalamatay tungod sining COVID-19. So, refresh lang na ito na sa mga palangga na ito nga mga tagpalamati nga wala kaina na kabati. So, ginsulit lang ni Tita Wilma para nga inyo man mabatian inatanan. Kag kinahanglan sa gihapon kita ang maghalong. Diba, Tita We? Oo, nagahalong kag nagahalong gid ina. Ilabi na subo nga weekend. Baw, Ginoo ko. Ara naman si Tawe. Hindi kay tituod man. Weekend subong. Kabalo ko may mga plano kamo. Kay ara ang bugos nga pamilya. Nagatipon. Di syempre, banding-banding. Pero actually, pwede naman kita nga magbanding kag ginahimo man naton sang panahon sang lockdown. Dira sa balay, kaon sa gwa sang balay, sa sulod kudal. Pwede man dira nga, ti subong ti maulanon, budlay tawe, no? Maulanon dira ka mo magkaon sa gwa, prepara kang magsadya-sadya sa gwa sang inyo lagwerta, no? Sa lagwerta nyo lang, na? Pwede man kung naming panahon karon, sugba-sugba ka mo da, blue barbecue ka mo da, butang nyo da ang inyo kaldero sa tunga nga may kanon or rice cooker nga may kanon. Samtang nagasugba, sige kaon, sige istorya, sige sinadya, o di at least, bisan paano. Pero ang Domingo nga adlaw pagit, kabalo kita hidlaw gid kita tanan. Sa pagwa, pero maghinay-hinay lang kag ang proteksyon sa inyo kaugalingon. Face mask, face shield, ora naman si Tita Wilma. Kag magluwas sinano pa gani Tita Wilma, face mask, face shield, kung magdinamo-damo ganing tao, ikaw nang palayo. Observe ang social distancing. Kag kinanglan may naunay gid kamo dira nga alcohol nga balon. Kinahanglan kid kag maghalong-halong kid. Kung magbiyahe man, halong. Kung magsimba man, kamubuas nga adlaw, yes, extra careful. Pasalamat lang kita nga makagwa kita kag makakadto kita sa puluyan sang Ginoo para nga magtambong sa misa, sa mga religious gatherings, basta sang nagkalain-lain iyang relihiyon, lain-lain nga sekta, okay gid na. Pero ang paghalong
nakadepende sa gihapon sa aton. Okay? Kay makapasalamat man kita mo, di ba? Bisan makapasalamat kita dira sa sulod sa aton puluyan magpangamuyo, mas kadokhan nami gidya batyagon basta ara ikaw sa sulod sa simbahan. O na natita we abo ikaw imo ya. Okay, 1:39 Action Radio Philippine Standard Time. Ay may isa pa ko may nag-message kay nagali. Ang biyahe na pasalamat gid sila. May biyahe na sang fast craft Iloilo Bacolod vice versa. Kita nga mga taga Bacolod pwede nakakadto sa Iloilo, ang mga taga Iloilo pwede naman makatabok diri sa aton sa Bacolod. Pagi sa pagsakay sa fast craft, di ba? Madasig, isa lang ba ka oras mga pagbiyayaw. Nan. Pero hindi pa yung subong, ha? Saan ba ito masugod? Oktobre 31? Yes! Pero maayo na ina nga balita. At least pagka-preparar ka mo, kag mga kinahanglanon man no? Nga mga dokumento, mga papeles dira. Kung kinahanglan, ipreparar nyo na nga daan. Sige, Tita We, kag karon man nga adlaw sa nahambal na naton, update anay naton sa dalagan sa aton panahon. Kay ti atong hambal naton sang kahapon nga ara sa GWA sang Philippine Area of Responsibility o GWA pa sa aton pungsod atong bagyo nga nagsulod na sa aton pungsod man kahapon sang hapon tubtub kagabi. Di pa dayon man siya nga nagahulag sa karon. Di pagsulod niya pa lang to di sa aton. Di bala ano to ganing halan nga ginambal ni Tita Wilma nga ginhatag sang pag-asa Kinta na. Si Kinta sa karon or Tropical Depression Kinta. Padayon siya nga nagahulag pa nakatundan. Kag ginapaabot siya nga yes, landfall sa Bicol region. Siyempre, katapusan siya nga nasipletan man sa pag-asa sa kalayuon nga 900 kilometro sidlangan nga bahin sa Surigao City, Surigao del Norte. Yes, so kag siyempre man ang kuniyang porsa pero sa karon wala pa man siya direkta nga epekto gid ining malain nga panahon nga ari sa sulod sang aton iya pungsod Pilipinas. Muna siling naton bala nga due time man nga paghalong kag bisan kita nga ari diri kinahanglan man naton kay kun magbuo ang ulan mabatyagan taya diri ko sa aga makasilak pa si haring adlaw mo di ba? Makasilak pa si haring adlaw pero ang pagtupa iya sang ulan pagkahapon ti indi ta man na iya malikawan Tita Wilma di ba? Indi ta gid na siya malikawan kag magluwas man sina kung nagabayad ka mo tubig nyo mas nami bala ano gani salod ka mo da mapuslan gid ninyong ulan bisan sa pagpaninlo lang sa inyo palibot kag sa inyo dira mga kagamitan. Okay, ari na yan si Tropical Depression Kinta Tita Wilma medyo nagdasig ang iya paghulag na suno man sa pag-asa kag base man sa katapusan nga severe weather bulletin katapusan siya nga nasiplatan sa kalayuon nga 660 kilometro sidlangan sang Katarman, Northern Samar o kon 700 kilometro 730 kilometro sidlangan sang Juban Sorsogon o kon Huban Sorsogon kay ina alas 10 sang aga. No? Ang kuniyang puwersa sang hangin nga nagalabot naman sa 55 kilometro por hora malapit sa sentro kag may pagmadlos naman nga nagalabot sa 70% por hora. So ginausoy sa karon ni Kinta ang direksyon aminhan na ketundan sa kada sigon nga 30 kilometro por hora. Kag tungod man sina ang tropical cyclone wind signal number 1 amo ang Catanduanes. Kag suno man sa Weather Bureau ginasaligan nga magalandfall sa Bicol region si Kinta. Either buwas Domingo sang aga, Oktobre 25 o kun Lunes sang aga, Oktobre 26. Kag posible man nga magabaskog pa kag magalabot sa tropical storm ang bagyo within 12 hours. Kag may posibilidad man nga magalabot sa severe tropical storm ang bagyo antes siya iya
mag-landfall. Kagabangod man sa tro, ang bagyo, no? Siya bangod sa tro, na? Yes, Tita We, di ba? Bangod sang tro sa bagyo Kinta, kag severe tropical storm Saudel, nga anay si Pipito, si Saudel mo din ba anay bagyo Pipito mo, saligan man, nga mga mangin mahuyang, tubtob kasarangan, nga kun ka isa may panalagsaman, nga pagbubo sang mabaskog nga ulan. Inaiya sa bahin sang Central Luzon sa Mimaropa, Bicol Region, Visayas, di mag-Visayas dala na tada, Sambuanga Peninsula, Bangsamoro, Northern Mindanao, kag Caraga. Kag si Saudel, ara na siya sagwa sa ngaton pungsod, Pilipinas. So yun na nga ton sa ni weather update, kadasig man sa nga ton sa ni oras, but anyway, okay lang na siya, Tita Wilma. Ari balaho, natungod sa aton sa ni mga kauturan ng mga bilanggo, ng mga priso. Pagkakita ko bala sang number, no? May 81,888 na gali o kung 81,888 ka mga priso ang ginhilway samtang kita ara sa idalom sang lockdown tungod sang pandemic. Tungod sa pandemya ni ang COVID-19 nga ini, ari kay ang natabo ariyo. Sa natabo nga virtual press briefing, gin-announce gali ni Supreme Court Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta nga nakapahilway na sila, no? Nakapahilway na ang gobyerno sang masobra sa katunga sang kabugusan nga na kadamuon sa mga persons deprived of liberty o kun amo ng PDL paagi sa online hearings nga ilaman ginumpisahan Marso 17 tubtob Oktobre 16. Imagine mo no 81,888. Wow. May pila suno sa kay Peralta nga mga requisitos, no, antes sila iya naghilway, no, sa mga preso nga ini. Pero may 19,173 ka mga inmates ang naka-bail out sinang 81,000, no? Out of 81,888. May 19,173 nga naka-bail, kaginbuhinan ang ila sinigin hatang nga piyansa o con recognizance, kagang iba naman ginabsuelto sa ila kaso. Na may mga kaso man nga na-dismiss, kag ginpamatbata na lang nga mag-service ang minimum o con maximum penalty, kag yara sa idalom sang probation, gani na hilway sila. Na kag sa pareho man nga petsa, may araman 880 ka mga children in conflict with the law o kung CICL ang ginhilway paagi sa video conference hearings. Kay ti kadumdum ka mo, no, sa itong panahon sang pandemic, nga lockdown gid kita tungod sining COVID-19, ginpasira iya ni Peralta sang Chief Justice ang tanan nga mga korte sa bugos nga pungsod. Para nga malikawan ang transmission sang virus. Kagin patuman man ang online platforms para sa mga proseso nga ginahimo sang korte bila kalapkip na ang mga hearing nga ginpatigayon. Kag subong man ang pag-file sang pleadings kag pag-post iya sang bail. Nan. Depende sa ka na mo damo. Kag may araw, masobra man 43,000 ang napailalom sa arraignment kag pre-trial, kag masobra man sa 40,000 ka kaso ang nalabot or nalabutan nila sa pag-imbestigar paagi iya sa online. Okay? Yes, Tito Wen. Pinsaron mo no, 81,888 ka mga preso ang nahilway during pandemic. Okay. Subong ara pa pero gamay-gamay naman lang tao. Ariyo ang isa pagid karabasan bala ni Tita Wilma tong siling nila nagapabor ang sagtupapas ang same sex. Yung civil union ginatawag, di ba? Ari kay ang may ginpagwa diri nga personal lang gali na iya nga opinyon ni Pope Francis. Ang iya ginpangbuyan nga pahayag.
angot sa civil union sang same-sex couple. Kag hindi pa ina isa ka official doctrine sang Vatican. Te ang hambal sang presidente sang Catholic Media Network. Siling niya, sino natawi? Si Father Francis Lucas. Siling niya, wala pa sang ginpahayag ang Vatican na tungod sa stand sang simbahan. Siling niya ang Papa, gin-interview. Pero wala pa sang technical kag legal nga ginpabutyag iya ang simbahan na tungod dira. Iya na iya personal nga opinion. So ginatumo dira ni Lucas ang ginpahayag to sa Santo Papa sa documentary nga Francesco ang kinahanglan makaangkon sang mga civil union law ang mga pungsod para matagaan proteksyon legal ang same-sex. Di mabakod ang panindugan suno sa reports ng Simbahan Katolika batok sa same-sex marriage. Hindi, tuwad gin man na. Pero ginarespeto nila ang dignidad sa mga homosexuals. Kag posible no, nga maging bukas man ang Simbahan Katoliko sa same-sex civil unions ilabi na sa issue legal. Pero hindi ang pagpakasal sa simbahan. Ina ang ang pagpabutyag sa Simbahan Katolika diri iya sa aton sa pungsod Pilipinas. Okay. Alauna sing kwantay uno na Tita Wilma. Yes. Hindi lang yan natin mapaktan kag syempre man na sa sininga hapon. Bantayan ninyo ang pagtawag man namon kay basi dugay-dugay mag-dial para sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio na ang aton sini promo nga sa diin makahatag si Tita Wilma sang isa iyak ha maghatag magabunot na no man Tita we no magabunot kita iya dugay-dugay sang aton sini winner para man sa aton sini promo. Okay, aton lalantunon anay blatawe ara naman siya kapaigot naman siya. Ang matapat kung pag-ibig. Puwerte na yung mga lalantunon sa mga nakaliga diya mo, di ba? Ay, ilabi na, mamangkot ka mo ko na kondiman song. Ikaw na aking inibig. Nagdulot sa... Ang title sina iya nga lalantunon, Ako'y Maghihintay. Ang artist, siyempre, or singer, si Sinon Lagman. Di ganong ako'y magdaramdam. Tungod sa kapaslawan sa paghigugma pero siling iya suno sa ambahanon handa gihapon siya nga maghulat kung saan o siya magbalik sa akong tupad. Nagpalayo kay hindi man siya love mo no. But anyway dugin pasalig lang siya sa istorya nga ina. Pero siling niya nga nga hindi ko siya malipatan na though something amo ina ang mga dinalan nga ara iya napagkit ko na mo, ara iya dinalan sang amo nga lalantunon. Inya siling niya, hindi man siya kuno makulit sa pagpamilit sang iya sinipaghigugma sa amo nga babayi. Pero, maliphayo na siya, nga bisan paano, bisan sa iya handurawan, nagapabilin ini. Kaghanda nga maghulat sa pagbalik, kun pahanugutan sang kapalaran. Abaw. Gamay lang na titawe nga background, no? Sang amo nga lalantunon, Ako'y Maghihintay from Sinon Lagman. Ang songwriters or composers sina iya nga lalantunon si Vincent Tuazon de los Reyes o kun si Bert Reyes na Vincent Tuazon de los Reyes aka Bert Reyes. Gin-release ini sa naka-release ini siya sa 2000 ka mga album. Kaya ang album to ano tawag nila tawe Immortal Filipino Songs. Aperte.
importante sa aton yung mga young at hearts dira. Kabalo na si Tita Wilma nga makayuhom kag makapahanduraw gid na sang pila ka mga hitabo sa inyo kabuhi sa nakalikan. Mga 1950s mo. Okay, alaw na 54 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kay si Tita Wilma, magabalik man dugay-dugay para naman na iya sa iton sa ni ARB4 piece, ha? Hibaluon naton ang sino nakasulod sa top 5 no sa college category. Pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge. Bakal ang Dr. Alfred Spear Mangustin Tea sa mga butika man dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod kag ara available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore. Sa tanan man nga the generics pharmacy, the generics pharmacy kag sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore. Alas 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Padayon naman si Tita Wilma sa siningabahin sa nahambal na naton ti kung ordinary days, Monday to Friday, among ni pagbasa sa aton sulat. But since ang aton sa ni promo nga ARB for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglawom ina, proyekto sa Action Radio para man sa aton sa ni mga estudyante. So sang Webes, aton man gin hatag sa inyo ang aton mga top 5 elementary category, kag kahapon, high school category, ti subong tawi kwa naman di ba? College category na. So, pwede kita makapag-angot sa iton mga top 5 finalist nga nakasulod sa aton sini listahan. Actually, sa nahambalan ni Tita We, isuliton lang naton gamay sa mga entries nga ini from elementary, high school, kag college. Halos almost gidya, no? Almost gidya nga ini sila mga deserving nga mga kabataan. Gusto ginaton, pero kinahanglan lang nga makabaton 5 nga makasulod sa 5, kag 3 sa 5 ang makabaton sang gadget from Action Radio, kag ang duha nga mabilin sa tag sa kakategory makabaton sang tag 500 pesos nga load. May 500 pesos nga load, makabulig na iya sa ila, no? Para sa ila man pag-research sa paggamit sang gadget. Okay. Sa siningabahin, no, ara sa aton linya ang isa sa nakasulod sa top 5. Hindi sila napasunod. Tani kung sino lang di mabunutan ni Tawe o ti amuna sa ila. Sa ila nga 5. No? Sa ila nga 5. Unahon ko lang ni siya, guro, no? Sa Lensay Monsanto, na. Okay, si Inday Lensay Monsanto sang Barangay San Miguel, La Carlota City, Negros Occidental. Okay? Ara si Inday Lensay sa itong linya sa sininga hapon. Hello, mayong hapon.
Mayong hapon, Tita We. Katunog-tunog. Pamati, gida sa gali kay Tawe. Good afternoon. Kamusta ikaw? Okay lang. Okay lang daw ka happy. How? Namin, giguro pa. Oo. Super overwhelmed ko. Nagkapanyaga, nagiguro. Ay, anong sundan mo panyaga, bebe? Anong sundan mo panyaga, Lindsay? Nang isda, nga pinaksyo. Isda nga pinaksiw. Ano ya, Paris? Nanga mo lang na. Way ka nagkaunutan? Mamayo, pakutan. Wala ka. Oh, okay. Ang pinaksiw, ay, pinaksiw may sabaw naman na gamay. Kaya pinaksiw mo, hindi pinamalhan mo, no? Oo. Kaya kung pinamalhan mo, isabaw mo, pinaksiw. Mabatsyagan ko gid ang kalipay sa imo, na? So, makita ta, kay tungod na tawagan ka, nakasulod ka sa top 5 finalist. Pero hindi mo silingon ha, nga makabaton ka na gadget ha, hopefully, no? Amo na, mag-pray ka lang, nga kabay pa, no? Nakasulod ikaw sa top 5. Anong nabatsyagan mo? Kaya nakasulod ka sa top 5. Super happy. Gig ko ka-overwhelmed kay nga ini nga possibility nga base makadako gid nga bulig sa akon, hindi lang sa akon kundi sa akong family man. Nga problema. Pag siling mo yung problema, do ka problema, dugid sa imo ba? What like gid ta, how? Ha? Hindi, anyway, tika ba luman kita, affected kita tanan sa nga pandemic sining COVID-19, di ba? So, wala exemption ina tanan kita apektado, na? Apektado, kabalugid kita apektado. Syempre, ari, ikaw na belong sa college category. Pila na ganing edad ni Inday Lindsay? 19. 19. Mag-19, teenager, dalaga na. 19, grade and, ano ka na nga year? Na second year college. Second year college. Ano yung course? Ng Bachelor of Secondary Education, major in Science. Wow, ma'am. Ma'am na lang ko daan sa mo. Major in Science pa ba? Saludo na kung daan subong pa lang na. Hindi lag ang science bilang nga major. But anyway, Inday Lindsay, din ka nga school, malipat pa ko tani. Din ka nakapa-enroll subong nga year? Sa Carlos Silado Memorial State College sa Talisay. Sa Kamsi sa Talisay. So, butsilingon, dira ka sa La Carlota. Tiga board ka lang no? Sa Talisay. Since nga pandemic, subong tiara ka lang daya sa inyo? Oo, ari lang ko di sa amon. Amo na nga kabudlay, kid. Kabudlayan, kid. Pero mamangkot si Tita We, Lindsay, mamangkot ko be sa imo. Nga makasiling tabi nga deserving ka nga magkadaog sang gadget. Nang nagupati ako nga deserving ko nga makabaton sang pa-premyo sang ARB 4P tungod ini manginda ko nga bulig hindi lang sa akong kundi sa akong pamilya ilabi na gid nga hindi kami makasara nga magbakal sini nga mga resources like cellphone or gadget. Bilang isa ka college student nagakinahanglan gid ko ni subong especially nga amo na hindi makasara nga akong parents magbakal kagini nga gadget kung possible nga makabaton ko, gamiton ko ini for my purpose, sige, isang akong pagtuon. Mulang na. I thank you. Okay. Ano obra ni Mama kag ni Papa? Nang wala si Mama obra, si Papa ng construction worker. Ahay. Tiway sila obra subong tungod pandemic may ara man. Si Papa lang. Okay. Anyway, pasalamat si Tita Wilma nga na-contact ka namon, kay gusto may namon. Mabatian bisan gamay lang gid sa imo, pero hindi ang kaundan sa imo sulat. Kay basahon edi namon on air. Now, there is a program at This Is My Life. Gusto lang namon mabatian ang inyo tag sa katingog. So, thank you so much pagatag kay Tita Wilma sang imo tiyempo. And good afternoon, good luck sa imo, and God bless. Thank you, and God bless. Okay, thank you, kid. So, isa ina sa nakasulod sa top 5 na. Salamat gid sa kay Lindsay Monsanto, na taga Barangay San Miguel, La Carlota City, Negros Occidental. Daw nanlumo ang akon nga heart, no?
Mabatyagan mo bala magsiling na gani nga ay komuni kabudlay titawi subong kabudlay subong titawi magtuon mag-research kay kabudlay kid layo kami wengan sa school especially kon college budlayan gani ang elementary nga pamangkuton mo lang gasabat na budlay-budlay gidya taya gaamo budlay-budlay gidya taya kay kun mag-research ya taw wala gidya may ara pa tong isa nga siling gali lang ko sa upod ko gani nga hindi pa ko palinglingon agalingling ko para nga may ara man siya kuno kopyahon ay nga mga anak mo. Okay, isa pa gid sang aton sa ni nakasulod sa top 5 finalists sa college category si Angeli Marie Marshall, no? Angeli Marie Marshall sang Purok Tar Apple, La Castillana, Negros Occidental. Okay. Ara sa itong linya. Okay, Angeli Marie, good afternoon. Good afternoon. Yes, good afternoon. Ano itawag ni Tita We sa imo? Angel or Angeli Marie? Angeli. Angeli. Angel. Oh, good afternoon sa imo. Anong nabatyagan mo sang gintawgan ka? Nga nakasulod ka sa top 5. Happy ka, grateful. Oh, happy ka, grateful man. Siyempre, kaga kabay pa man nga makabaton kita gadget kabalugig ko amo gining primary need ninyo subong especially sa college di ba mamangkot since nga nagsugod ng klase Angeli ano man mga kabudlayan na encounter mo syempre kay nang tawe ng gapangulam na ko cellphone sa akon nga magulang gin-sacrifice lang niya ang cellphone niya para para maka-internet ko, para maka-information sa akon mga classmates, sa akon yung mga teachers. Na, budlaged, na hindi ni imo, muna, like, kisaan ng gambas, nga, ginarka mo, na nabudlaya man sa kayo, wala siya cellphone. Kaya nga, ang cellphone niya, sa akon mo, na hindi makukasarang magbakal siya lang din pa namin niya cellphone sa ako nabudlayan siya daw kabudlayan kay kung magdungan ka mo online class kabudlay gid man no yes naintindihan mo ni Tita Wilma pila na ganing edad mo Angeli 19 ba pare-pareho to sila isang una 19 years old din kaya ga school sa Bago City College. Sa Bago City College. Ano na year mo? First year pa lang. First year. Ano yung course? Bachelor of Arts in English Language. Mabatian ko man English language. Okay. So, sa imuti, good luck lang Good luck lang mabalaan ninyo ang final result kung sino ang tatlo ka magabaton sa gadget on Monday. Ha? Thank you again. Okay. Sorry. Mamangkot ko gali let's say, kaya makita ko kung mabatyagan ko nga kamo mga kabataan, ikaw una kaina to sa lansay, dason ikaw, nga do ka mga tutom mga kabataan. Mga bisita message para sa mga kabataan, nga sa mga pareho ninyo nga estudyante, nga nag-experiensya sa pareho ninyo nga sitwasyon subong. Nang gusto ko lang mag-remind sa ilang kumplito ilang ginikanan tapos full support gid nang hindi nyo gid pag-waste ang time nga magtutom kay iba niya wala sang ikasarang mag-eskwela kay wala sa may support na sila so bali sila yung maging grateful ang gigitawa kay na ni pag-usika ng tiniol nga amo na na ilang pagtuon so si tawi gani ka pamati na ko nga amo na ni akon edad gani do matululuha ko ayan padang iban no swerte sila nga may ara sila sang ginagamit so kinanglan make use gina nila para nga mangin maayo man ang abtan sang ila pagtuon ha kabay pa nga ma-inspired mo man ang pareho mong estudyante Angeli. Thank you, kid. Sige, and and good luck sa imo. Kamusta lang ko sa bugos mo da nga pamilya, ha? Okay. Mayong hapon. Okay. Mayong hapon. Salamat.
So, nabatian naton, ikaduha to sa gingulpik, walang bunot sa 5, di, no? Hindi ni sila pasunod, kundi sa 5, kundi lang sa tawi mabunot sa ilang 5, kag matawgan tabi, na? Kag, amo to siya, no? Taga La Castillana, no? Porok par Apple. La Castillana Negros Occidental, si Angel Marie Marshall. Ting-una to nga na istorya ni Tita We kaina. Bao la Carlota, ang una to glin istorya tayo kadwa La Castillana, no? Na sa Lansay Monsanto, kag si Angel La Castillana. Sino yung ikatatlo? Abe, sa tatlo mga nabilin bunuton ko, be? Taga diin ini siya iya, ha? Paamo ka na bala? Si Andrea Padernal Anmonio, no? Okay. Ara siya sa atong linya. Okay, wala pa siya. Okay. Okay. I-try tabi ang isa ko nga nabunutan. Ang isa ko bika nabunutan si Laparan, be? Sa lima nga ini, no? Si Leonie Grace Laparan. Sa 5 man lang naging uyatan, kung kaya mo man lang naging pilian sa ngaton sa mga judges mo, na? Okay. Si Leona Grace Laparan, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Okay. Larapan, I'm so. Larapan, hindi Laparan. Okay. Thank you, Gid, no? Ginkorreksyonan. Sala lang guro ang pag-type, no? Si Leona Grace Larapan. Okay. Si Leona Grace Larapan, diin siya, 20 years old ini siya, taga Purok Tumpok, Barangay Pandanon, San Don Salvador Benedicto. Okay. Hello, mayong hapon? Hello, Tita We. May hapon. Oh, kilalay si Tita We. Leona? Ano hayo mo ta? Bibi. Feby? Bala yung layo ba? Okay, Feb, good afternoon. Good afternoon. Oh, good afternoon. Pila na edad mo? 20 years old. 20 years old. Ano na year mo sa college? Second year college. Second year college ka na. Din kaya na-enroll this year? Sa Carlos Hilado Memorial State College. Kamsi man. Sa diin nga ano sang Kamsi nga branch? Main campus, Talisay. Talisay? Sa Talisay? Oo. Sa main ka, sa may Talisay certificate. Okay. Oo. Mamangkot lang si Tawe Feby, no? Leona Grace Larapan. Larapan, hindi Laparan? Laparan, Tita We. Laparan. Laparan, gigali, no? So, Laparan, Leona Grace Laparan. Mangkot lang si Tita We. Since nga nagasugod ng klase, daw okay lang or daw kabudlay gid? Kabudlay gid, Tita We. Kay hina na internet connection. Tapos, wala pa kami niya sa kuryente. Tapos, ang ako niya cellphone ng guba-guba pa balahaw. Tapos, hina katama signal. Mahina ng signal. Guba-guba yung cellphone. Hindi ka nakabakal cellphone? Hindi. Kay sigado man ako, yung dinikana, hindi kami kasarang magbakal sa gadget na maka-access. Wala nga sa online class. Ay, okay. Sige, i-try ta na siya, no? Pero mamangkot lang si Tita Wilma. Isa lang gidya pamangkot ni Tita Wilma. Pamangkot ko man ni sa iban. Halin sa elementary na pamangkot ko man ni. Mamangkot si Tita We kung nga deserving ka nga makabaton sang gadget from Action Radio Bacolod. Tita We, deserving gid ko nga makabaton sa gadget from Action Radio. Kay dapat gid ko nga dako din ang bulig sa akin. Hindi lang sa akin, pati sa akin ng hold na which is nagutayan man sa kay ang mga lessons na hindi man sindihan sa iya mong hindi ma-research tungkol sa wala man sa cellphone. Tapos ako, hindi man sa kasalig kay guba man dala Tita We how, tapos hindi man din sa access, tapos nang sit up ng lobat.
At sige, at least nabatian ni Tita Wilma ang rason. Gamay lang na siya. Pero may istorya ninyo basahon ni Tita Wilma next week, ha? Kag ang result, kung sinugid sa inyo nga lima ang deserving, or although nga tanan ka mo deserving, ang pwede nga makabaton sa aton sa ni gadget, mabalaan ta na sa Lunes, Lawagon. There is that, this is my life. Thank you, Tita Wel. Okay, Feby, thank you gid sa participate sa aton sini ARB4 Peace. Ha, salamat gid. Salamat. God bless. Likewise, God bless you too, and take care and good luck. Okay? Bye-bye. Thank you. Okay. Ay, nga mga anak. Si Feby, kuno iayo. Si Leona Grace Laparan, 20 years old, sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Kung Pandanon, magsiling Pandanon, adira sa ginapaliguan. Yes. Okay, konta-konti naman ang iban pag ineton nga nakasulod sa top 5. Actually, hindi taman ni pasunod, ang pagbasa sang ila sini ang pagbunot sini sa ila basta ara sir kasulod sila sa top 5. Yes, so yes, ara na siya si Andrea, no? Okay, ara sa atong linya ang isa pagid, no? Si Andrea Padrinal Armonio. Hello, good afternoon, Andrea. Good afternoon, ta. Good afternoon. Gaano ka da? Bago lang ko ta, nagkano ta, tapos answer mo, Diyos, ta? Abaw! Di Sabado man subong. Nag-ari ko ta na, kagin patawag ko ta sa isa ka nanay ta, mag-answer mo, Diyos, sa bata na nga, sa bulig ta. Wow! Nagbuli ka sa isa man kay estudyante. Amo na nga, may part na dasang imo nga letter mo nga, para nga makaload ka kung kaisa may mga nanay nga pangabay nga buligan ang ilang mga estudyante sa pag-answer sa ilang sa mga modules para may pang-load ka. Baw ara gid kali. So thank you gid. Baw mayo nga bata, no? Baka bulig-bulig man. Amo na nakapaload ka kag nakonta ka namo. Andrea, nakapanyaga ka na, girl? Wala pa ta? Alright. Why pa siya Wala pa puli sa balay? Away pagkakapuli sa inyo balay. Bauti wala ka to nilagin papamahaw. Wala ka to papanyaga to sa gintudluan mo. Pamahawan man ko nila ta. Tingga man ko nila 100 pesos ta. Wow. Ipaload ko ni karon ta. Wow, thank you, good Lord. Baw katutom kakabuot nga bangta. Pila na gani edad mo, Andrea? 19 ako nita sa Thursday. Wow, ma'am. Sa Thursday, imo birthday next week? O, ta? Baw birthday ka nagali, so 19 ikaw sa Thursday. Baw next week. Baw kabay pa i-gift ni Lord sa imo birthday, no? Hopefully, no? Pray ka gid langga para nga maswertihan ikaw, no? Ano na year mo sa college? First year, ta? Sa diin ka nga school na enroll? Sa Carlos Silado Memorial State College. Sa diin nga Kamsi? Sa Talisay, ta? Talisay. Namian gid sila sa sa May, no? Sa Talisay. Actually, dako-dako ginada mo lapad-lapad pa. Anong imo course? Bachelor in Science, major in Psychology, ta? We good for the psychology. Okay, So, gamay lang na, girl. Hindi mamangkot. Man ko pa rin sagin pamangkot ko sa iban. Nga deserving ka nga magbaton sa gadget from Action Radio Bacolod. Ano ta, liwat bita? Sa lingko nga, let's say, deserving ka nga tagaan sa gadgets sa Action Radio Bacolod. How? Nga. Kaya ko balogid ko ta nga, kung ano man ta sakon, ta nga bulig, ta makabulig, ini sa sakon nga pagtwela ta, kay subong ta, nga panghulam ng cellphone ta. Hindi lang magibi, magibi ka dakon, mahibi man di kon si tawe. Hindi, amo ginayata, no? Amo ginaya, may kinanglan, mas nami kuno mo nga ma-achieve na to ng aton mga dreams, nga may mga pagsakripisyo kag pag-antos. Be more patient lang, be prayerful. Yes, ha? Be strong. Amo lang na yan, ha? Kinahanglan gid. Okay, Andrea, amo lang na. Bagin pa, hibi talaga. Anyway, okay lang na, girl. Kaya mo na. Di pa nasarangan mo sa mga nakaligad ini pa. Ha? Pakabakod lang. Okay, Andrea? O, ta. Salamat, Gid. Okay, ta, thank you. Thank you. God bless and good luck. Ay, nga mga anak ko, masiling kapabala nga kung ano pagkid, wow.
People laugh as they stare at you and say she's got nowhere to go. But if they only know you're thinking, well, Amo na siling ko dali gid lang kay gasakit kang nagahuot man ang akong dughan. Ba? Sakit kang nagahuot ang akong dughan. Kung mamati sa mga istorya sining mga kabataan nga dako ang handom sa ila kabuhi nga makatapos sa ila pagtuon apang wala sila gadget nga gamiton. Tapin sa ron mo mga lugar nila ara is bukid mo sa Pandanon, sa La Castellana, magluwas nga hina ang signal, wala pa sila gadget nga gamiton. So, pasalamat gid kita sa mga kabataan nga nagsabat mapagpadala sa ilang mga istorya sa kabuhi. Ha? Kabay pa nga kaluyan gid kamo. Okay, ang isa pa kay ti apat ang nakasulod sa top 5. Ang isa pa gid si Camille Oranio. No, ada sa itong linya si Camille. Ha? Okay. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Tita Will. Yes, Camille, ikaw ni? Oo. Oh, abi ko mahibi naman ko. Camille, pila ng edad mo? 19, running for 20, this December. Sa December, 20 ikaw. Okay. 19, going to 20. Taga-diin gani si Inday Camille? Sa taga-sityo pa, barangay na to, La Castellana. Aba, barangay na to, La Castellana. Mamangkot si Tita Wilma sa imo, Inday Camille. Anong nabatsyagan mo sang gintawgan kasang Action Radio? Well, happy, overwhelmed kay because nang I think nang hindi lang sabat nila sa ako na nga pangamuyo kay God. Blessing. Oy. Nga, subong since nga nagsugod na ang klase, ano gid ang kabudlayan nga na-encounter mo tungod sining pandemic? Tungod lack of gadget kami kay first of all, 5 kami kabay. Tapos, nang amagulang ko college naman, so wala man sa gadget. Tapos ako, wala man po. Hindi, kasi sorry to interrupt, kay sino ni cellphone ang gitawgan kung wala ka gadget, wala ka cellphone. Nang bali, nang common, nang sa isa sa balay namon, nang isa lang sa cellphone. Oo. Yung utang. Ginutang pa na kayo, wala kami gamiton sa pag-communicate sa school. Oy, oo. Binabulus-bulusan nyo lang? Oo. Hi. Okay, pila lang ina sa mga kabudlayan nga imo sining na-experience or na-encounter sa pag-umpisa na sang klase kay ti mostly online kamo kay ti college students na kamo, di ba? Mamangkot lang si Tita Wilma sa imo. Siguro nabatian mo man pamangkot ni Tita We sa iba naton nga nakasulod sa top 5 kung ano ang kung ano ang rason, no? Ano ang rason mo nga makasiling ikaw nga deserving ka nga makabaton sang gadget from Action Radio Bacolod? Yeah. In the first reason, ng kapigado gid sa amon, sila ni nanay wala man tinapusan tapos na obra sa mga available nga obra sa Tapos second, nang 5 kami sa mag-utod, despite sa kapigo doon, ginapatingoan kami nga pa-iskilal sa amon parents. Pero sa ilang pag himaka sa miski adlaw gabi obra gid sila. Okay. Mamangkot ko gali anay sa imo Inday Camille. Din ka nga school na enroll subong nga year? Sa Central Philippine State University, main campus at sa Bangkalan City. Sa Kabangkalan, sa Central Philippine State University. Ano imo course? Na Bachelor of Science in Criminology. Amo na imo course. Okay, mga man ko si Tita We message sa imo no? Mga si Tita Wilma message sa imo para sa mga pareho mo nga mga estudyante nga naga-experience man sa nga pareho nga sitwasyon sa imo. Sige. Nang sa ako mga players nga mga estudyante nga struggle sa buong ilabi na gid nga pandemic, hindi lang ang mga dulaan sa paglaom tungod God knows kung anong mga kinanglan natin sila kada isa. Pray always lang gid kay tungod sabi sa mga problema nga na-encounter naton ara gid si God for mga guide sa aton para ma-solve ini.
No problem. Okay. So, salamat gid sa imo, Inday Camille, ha? Salamat gid sa message mo. Kag good luck, na? So, sa Monday, may baluan naton kung sino ang top 3 sa inyo nga 5, kung sino gid ang makabaton sang gadget from Action Radio Bacolod, kag kung sino magabaton sang 500 pesos nga worth sang load, ha? Pero natin to worry, kung mangin maswerte ka, ang Action Radio makadto sa inyo kamang dulong sina. Kaya kabalo kita nga daan tungod sa COVID-19, hindi pwede ma-expose, hindi ka mo pwede ma-expose, di ba? Kay mga bata pa kamo. Okay. So, thank you, Gid Inday Camille Orano. Salamat sa imo and good luck. Thank you, ma'am, and God bless. Keep safe. Okay, thank you, dear. Sige, bye-bye. So, mga palangga naton nga mga tagpalamati na batian naton ang 4 ka mga kabataan nga nakasulod sa top 5 college category. Thanks, John. Sa liwat, ang mga nakasulod sa top 5, si Inday Lance Monsato sa Barangay San Miguel, La Carlota City. Si Andrea Padrinal Amonio, 18 years old. Si Angeli Marie Marshall, 19 years old, sang Purok Tarapol, Barangay Talaptap, La Castillana. Si Camille Orano, 19 years old, sang Leon, sang Sitio Paho, Barangay Nato, La Castillana. Sakto to Dadwagan ni taga La Castillana kasulod. Si Leon Grace Larapan, 20 years old, sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Okay. Kag, yes, ina sila ang 5 kasulod sa top 5 college category para sa ARB 4-piece. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. 2:31 Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, manamyaw na si Tita sa Tita Wea sa mga aton mga nagaupod sa FB Live, no? Good afternoon lang da sa liwat. Kag syempre tinabatian yo man tong atong sini mga nakasulod sa top 5 sa college category, ano? Salamat kag mayong hapon dira kay Alex Montes nga nagaupod kay Tita Wilma sa sininga hapon. Kag yes, good luck no. Kay Janice Sarsipuedes, good afternoon, Action Wilma, watching you live. Shout out lang sa mga friends ko, si Rona, okay, from Janice Ina. Sherilyn Oro Javier, good PM, Tito We. Kag kay Bambi Serrano Defensor, mayong hapon tawi, watching live kami diri sa East Homes 3, Barangay Estefania. Defensor family, God bless to we. Yes, Bambi, good afternoon, salamat gid. Alex Montesa, nga nagahilibion kaya? Ha? Anong ginatalangiso? Mga daw nagabaha. Gid ang mga luha mo. Paamo ka na bala. Na? Kag, araman, si Melchorita Ferrer. Good afternoon, Tita Wilma. Si Jean Osisa relate much, Tito. Si Jean Osisa ko naka-relate gid siya sa atong sa mga kabataan. Tears of Joy. Yes, Alex Montesa. Yes, gid ano. Emil Lopez, good PM, Tita Wilma, watching live from Barangay Tabunan, Bago City. Tamyaw ko gali, happy birthday to Rosario Rasquillo Udela of Barangay Talok, Bago City. Salamat nga madamo, Tita. Welcome, gid Emil, no? Perseverance, ang bal ni Alex Montesa. Montesa, yes, tawe. Sakto na? Ceres Chavoso, mayong hapon, Wilma Sugaton. Baw si Inday Ceres, matsyag ko magulang, manghod mo lang ko ba?
ginawilma mo lang ko. Joke lang na. Angga-angga lang ni Nitawe sa imo. Hi, Ceres. Good afternoon. Halong lang da. No, Miss Heaven, mayong hapon, Miss We. Lovely ga pasonting. Good afternoon. Monitor lang Japon deri sa Qatar. Hi and hello. Keep safe and healthy lang. Rose Guevara, good noon. Tito Wilma, monitor lang ko di sa Alabang, Muntinlupa City. Keep safe and God bless. Yes, ka Eddie Laos, good afternoon, Tito Wilma. Ga-monitor kami Japon ni Nana Isabel dari sa Cane Town, Victorious. Thank you, Gid. Kay Chris Wilma, Troyes, good afternoon. Check to na ito Chris Wilma, hindi ko siya dahil lang. Kay Chris Vilma sa, okay, East Homes 3, Barangay Estefania. Vanessa Mayo, hello there, Tito, watching your program. Kung gising pa ako, ha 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 ha, paamo ka na. Kay your program time is my bedtime here, 1 a.m. Gusto ko gidang program mo. Take care and stay healthy and God bless. Love from Minnesota State. Thank you, Mom. Good afternoon. And God bless you too, ha? Good afternoon, Tita Wilma. Pagwit paliog sa mother namon. Happy 74th birthday today. Thanks, Tita Wilma. Done sharing. Yes, Miss Yvonne Bostier. Salamat man sa imo. Don Torres Salon Sabat, Tita Wilma, mayong hapon lang da. Live lang ako dali samtang nag-duty. Alex, maagi siya sa Mindoro, Surigao, Igo, Ged, Calabarzon, Dalazaman, ang syudad sa Bacolod. Agsik na lang ko, no? Ang ma-experience sa Negros. Wisik na lang. Insakto gina, Alex, no? Thank you so much. Okay, enough lang na anay sa itong mga greetings. Balikan ko lang na karon dugay-dugay. Sini mga nahamtangan, bakal na kamo nga daan bulak. Order na kamo, na? Okay, Tita Wilma, paamo ka na bala. Syempre man sa iton mga kauturan dira, nga mga conscious, labi na sa mga kababaihan nga conscious ang ila siniskin, ang aton sa ina sa mga butik. Alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time.
May message tawe, ano oras ka ano oras ka mabunot para sa SAP sa ARB? Relax. Relax ka lang daanay. Mahatag lang si tawe anay gamay nga impormasyon na tungod sa pamaagi bala sa paghanduraw sang Halloween at tigkalalag. Hindi lang niya kita diri sa Pilipinas mo, di ba? Kadamo, kadamo sa lagkalain-lain nga pungsod, lain-lain man ang ila sinipag celebrate. Kabalo kita nga samtang nagadugay, kabalo kita naghilapit man ang adlaw sang Paskwa, pero antes may nagkalain-lain nga okasyon nga iga-celebrate ang kadamaan sa aton. Kag isa na dira ang Halloween. Bisan makasiling kita hindi magid man na big deal tawi sa aton pungsod. Kang ang iban gani naton nga mga kauturan daw sa wala man lang sa ila. Pero mahatag lang si Tita We, pila iya ka mga informations kung paanong iban nga pungsod magselebrar o kung makabing nila ng tradisyon iya ang among nga okasyon. Sa Ireland kag Scotland dawe, Ireland kag Scotland pareho nila nga celebrate sa duha nga ina nga pungsod, Ireland kag Scotland. Ang matawag na iton iya nga modern Halloween. Sa diin masako ang mga tao sa pagselebrar sila. Abi ninyo anong ginahimo nila? Nagahimo sila bonfires, nagahampang sila na kag nagapreparar sila sang ila ya traditional man nga pagkaon, pareho sang barmbrack. Ano nang barmbrack? Mo nagaling Irish fruit cake na. Ang Irish fruit cake ngayon na may unod na siya nga mga coins, mga buttons kag sing-sing na para sa fortune telling na. So ang sing-sing nagakahulugan ina sang kasal. Samtang ang mga sinsilyo naman, ang mga coins nagakahulugan naman ina syempre sang bugana nga kabuhi for next year. Amo na sila mag-celebrate sang Halloween dito sa Ireland kag Scotland. Sa Mexico naman or sa Mexico, starting November 1 until November 2, ginaselebrar nila sa Mexico kasi iban paggabahin sang Latin America ang Dia de los Muertos. Diyan panawag nila Dia de los Muertos or amo inang diri sa aton adlaw sa mga patay. Na man ginapatihan nila nga ang gates of heaven magagbukas iya sa tungang gabi sang Oktubre 31. Kag ang mga kalag or espiritu sa mga kabataan nagabalik para liwat nga makaupod ang ila pamilya sa sulod sang 24 oras. Kita mo lang, no, lain-lain iya nga mga beliefs. Pero pagka November 2, inang mga spirits ngayon sang, pagka November 2 naman, ang mga spirits na naman sang mga adults, sa mga dalagko, among nagapanaog halin sa langit para nga mag-upod sa selebrasyon. Iya nga practice sa Mexico naman kag sa Latin America. No? Sa Japan, paano ya Tita Wilma? Sa nakaligan nga 21 years, halos 4,000 fans ng Halloween ang nagtipon sa Kawasaki para sa Kawasaki Halloween Parade. Sa diin, ini amo ang ginakabig pinakadako nga Halloween Parade sa bugos iya nga Japan. Pero hindi tanan pwede maka-entra tungod ang amo iyang event exclusive gid lang sa mga legit nga mga fans. Kinahanglan pa na may application, bayad, anay, antes mag-start ang parade. Pero ang makatanaw, libre. Pero diri sa aton sa Pilipinas, ano Tita Wilma, syempre, no? Diri sa aton, kundiin tradisyon na iya sa aton ang pangalagkalag, di ba? Mangalag tato makadto tato sa ilan ano kay mangalag tato mangalag kun ini kay pagkaon tong imo pakalagon di kay. But anyway, antes man ang pandemic, kadamo sa aton sa mga kauturan ang nagapreparar, di ba? Nagapreparar para magkadto sa ilang mga minatay, tinluan ang ila sinilulubngan, magbisita na amo na iya kag masami ginakabing nila nga amo na yang reunion sang buwas nga pamilya kay nagatipon, naga-offer pagkaon, prayers para sa ila mga minatay sa kabuhi. Di ba mo nang practice taya, luto, halad pagkaon, bisita sa aton mga minatay o dala kita flowers kag mga muyo. Sa Hong Kong, Tita We, every 15 days sang ikapito nga lunar month o kun mid-August to mid-September, ginaselebrar iya sa Hong Kong ang Hungry Ghost Festival. Sa damo iya nga bahin sang East Asia, ginapatihan nga ang mga spirits dito hindi mapahamtang
sa sina nga mga tinion, gani nagaumpisa na sila iya sa paglagaw na. Ti ang mga festival ang pamaagi para pakaunon ang mga spirits ngay na kinahanglan sila halaran sang pagkaon kag kwarta nga kinahanglan nila sa pihak nga kinabuhi. Ay, unique yan na sa Hong Kong. Kinanglan kwarta, mga spirits, kinanglan nila dito sa pihak nga kinabuhi. Wala, actually, pila lang ina sa mga tradisyon nga practice ang iban nga mga pungsod. May mga nabilin pata pero aton oras ga pangilay na, no? Alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton mananay DTX 500 capsule siyam time. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Okay, kay R. Martin Aliling, dira sa iton sa FB Live. Hi and hello lang dira sa imo. Good afternoon. Hello, Tita Wilma, maayong hapon. Brown out pa diri subong sa Valladolid. Maayo na lang naka-charge ang radyo para lang makapamati. Baw nga mga anak ka mo. Anyway, okay na na. Annali, good afternoon man. Kanami ka voice mo, ma'am. Sang una sa radyo ko lang mabatian tingog mo. Subong lang ko kakita sa imo face via live streaming, Tita Wilma. Good afternoon. And Nally, thank you, good and good afternoon man sa imo, ha? Bambi Serrano Defensor. Yes, na ina kaina nabasa na ititiwa. Patamyaw ko lang, Tita Wilma, ang tanan nga staff sang RTC Talisay sa ilan nanday Sir John Robert Ronquillo, sa ilan ni Miss Jane Destua kag Miss Julie Ann Insular sa Group 2 Das B class. May damogin nga salamat, Tita Wilma. Okay, kid. Julie Militado Patrimonio sa November 5 puno ng cemetery correct gidna na after sinabantay lang gadi naguso na tawel si Rosalie Branya pag-greet ko lang please kag Neneng. Yes, Janice Sarsi pwede salamat gid. Sa akong the sister-in-law, I don't know. Okay, thank you gid, no? Kag salamat gid. Sherilyn Oro Javier, salamat man sa imo. Kag mayong hapon lang dira. Kag kay Sir Eddie Laos, lang sila ni Nanay Isabel sa Cane Town, Victorias. Salamat gid, mayong hapon. Chris Wilma Treyes, good afternoon, Action Wilma, monitor lang sa East Homes. Yes, Dana Ina. And good afternoon lang kay Camille Ordan. Nelsa Gaboro, good afternoon. Anthony Jones sa Vilio Siblano, good afternoon, Tita Will. Mag-monitor lang ko di sa Barangay Inayawan, Kawayan while nagabasa kag nag-answer sa akon module. Matutom nga anak. Salamat gid. Humble Genesis. Hello, Tita Wilms. Thanks gid. Good afternoon, Tita Wilma. Monitoring always. God bless and keep safe all. Hello to Energy Fans Club. Thanks, Tawe. Love you. Bia Jonathan, salamat man. Bantayan ko ya, Tita Wilma, ang sandi nga panimbaho naman. Basi kaluyan man ta nga isa sa mga magadaog sa SAP. Miski wala, tabala madala sa 4-piece. Ay nga mga anak mo. Francisco Angie, mayong hapon, Tita Wegwit ko gali inablos ko. Happy birthday, Tuto Lendon, magbanwa sa Siende Hibong. Sir Armando Cabiles, good afternoon. Virgie Olpinda, good PM, my dear Tita We, watching live from Selene Homes. Okay, salamat gid sa imo.
Si Kinta nagaliki-liki Tita Wilma sa likod sang yuhum sang adlaw. Abaw, si Kinta ang bagyo. Buat siya na sing ganon. Mayang hapon lang na Sister Wilma. Yes sir, Armando Cabilas, thank you so much, Gid. Marvin Esparagosa, may udto Tita Wilma, watching from Bacolod. And Marvin, mayong hapon man sa imo. Okay, relax lang dira ka mo, anay, ha? Thank you, Gid. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, masikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Na, di ba? Nagbunot na si Tita Wilma sang isa kung sino ang aton sinitagdaog para sa aton sulit ang papremyo sa ARB. Sino ayan ini buksan action dyan hatag sa aton technical engineer kung sino ang aton maswerte sang 500 pesos nga cash ginbunot ni Tita Wilma sa aton crystal bowl. Thank you, John. Okay, ara nagaring na. Abaw. Pag-ring na gani, kung kinahanglan, tandaan nyo. Hello? Uy. Hello? Hello? Dukuban ko. Hello? Hello? Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Palihog pa hinay-hinay imo radyo. Ano nang palayo ako si Tauluwa. Gano'n ako sa kadra. Wait, ha? Ara na, way ka naga-echo. Okay. Mayong hapon sa liwat. Ngayong hapon man, Tita Wilma. Uy, pa ko kay kambal. si Tita Wilma ko na. Sino niya? Hello, sino ni? Si Amelita Bernardino. Amelita Bernardino. Pila ng edad mo, Ma'am Amelita? Ano, ma'am? Pila ng imo edad? 67. 67. Taga-diin si Ma'am Amelita Bernardino. Taga-diin si Ma'am si Ma'am Amelita. Taga-Tangob. Taga-Tangob. Mm-hmm. Sino imo na istorya? Ang ano, ma'am? Sino gina istorya mo, subong? Si Tita Wilma Sugton. Si Tita Wilma Sugaton? Ano niyang programa, yaman? Anong title? Ang ano, ma'am? Anong programa ni Tita Wilma Subong? This is my life. Gapamati ka dahaw?
Oo. Yes, congratulations! Thank you, Oh, ma'am. congratulations! Thank you, Gid. Okay. Captain Radio. Okay. Thank you. Yes, maswerte ikaw, makabaton ikaw 500 pesos nga cash, ha? Thank Di, you, hindi ka na di ma'am. magkadto sa Action Radio, kay inform ka da namon, pwede mo ina maklaim ang imo 500 pesos nga cash sa isa aton sa ni remittance center, ha? I-send lang na Okay, ma'am. namon sa Thank imong you, Gid. i-send lang na namon sa imong reference kaga kundi nga remittance center, okay? Thank you, Gid, ma'am. Ma'am, maghalong gid ma'am, ha? Oo, ma'am. Wala mo ko digalin sa balay, ma'am. Oo, kay hindi kaya pasaway. So, very good. That's why yung gintagaan ka premium nga Oo, 500. diga. Ang bata ko lang ginasugo-sugo ko kung may balaklon. Okay, ma'am. Sige. Dugang pagid nga halong. Sige, salamat Sige, din. ma'am. Okay. Kamu man, sa Action Oo. Radio, halong man kamo tanan. Yes, salamat Thank you, din. Gid. Okay. Sige, bye-bye. Bye-bye, ma'am. Ote, kita nyo na. Kundi, tapos, Ged. No, congratulations sa aton winner sa siningation para sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Amo nang sap sa ARB. 500 pesos nga cash ang imo sinipagabatunon. Tindi ka na di magkadto, kung mabunutan ka kag magdaog ka, kay nga ipadala lang na iya sa ipaagi lang na iya sa Action Radio sa remittance center kay kada barangay may mga remittance center kita mo di ba hapos na lang dira mo na lang kuwaon basta may reference number ka na lang kay ti-send man sa imo mismo cellphone number nga again pa-validate diri sa amon sa Action Radio. Okay? So sa aton winner Amelita Bernardo 67 years old sa barangay Tango Bacolod City. Congratulations. Why na din congratulations kumo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati Okay. from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, yes, si Tita Wilma ya. Ako yung excited, na overexcited ko ya. Ano pa, hindi pa pagkatapos tawin nagambal ka na. Hindi ka doon nalipay ko balahaw, no? Doon nalipay gid ako. But anyway, amo na mga palangga naton nga mga tagpalamati sa nakambal na naton. Kinahanglan mo lang gid nga magpamati sa Action Radio. Pamatian mo ang programa, sin-o dira ang angkor. Or in case na gid man nga mabatian mo, ay sin-o Tita Wilma kung may naga-report ang reporter. Kinana mga tinggog sang mga reporters ng Action Radio Bacolod, i-familiarize nyo man kung sino ina. Okay? Alas 2:57 Action Radio Philippine Standard Time. Ay nga to na Dr. Pinoy Squalin Capsule Tita
to 3:00. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sini nga bahin padayon kita nga magapangamuyo din ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo batok sa COVID-19 pagi sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati. Kag kabay nga padayon man kita nga kaluyan sang Ginoo kag padayon kita nga magasunod sa tanan nga mga health protocols, sa tanan nga mga restrictions para padayon kita nga makaangkon sang kayuhan batok sa ginaatubang naton nga pandemic ang COVID-19. Okay, Zenton Plus Coffee Mix anay para man sa ito
sininga hapon. Ang ito naman Bible verse for today, halin sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16. And it says, "Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit dwells in your midst?" May damogin nga salamat sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati. Pasensya na sa wala naton malabutan, pero may damogin nga salamat sa inyo tanan. Happy weekend and happy Sunday para buwas and happy family day. Sa Lunes na naman, standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigog. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon